Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, pitsa 20 na bulan sa Nobyembre, tuig 2020. Uy, 35 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na. 42 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyo ngaton talakayon para karon nga adlaw. Makaulumol ning isyo sang Bacolod City Water District. Ang akon respeto sa mga union, mga empleyado. Ako wala kayo bunggo sa union kag empleyado. Ang ginaugtasan ko nga gina-konsiderar ko na lang nga pwede na lang islan ang nagapadalagan sang Bacolod City Water District. Sa rason, tinuig na ang antos sang konsumidor. Wala tubig, bilog nga adlaw. Kung gusto ka makatubig siling ko, bugtaw ka alas 12, bugtaw ka alas 4 sang kaagahon. Sa tinuig nga amo sini, ang routine sang aton pagpangabuhi, madamo ang nagmalasakit, madamo ang nag-alantos, gabayad manusto, gaantos makaangkon lang sa tubig. Amo na yang rason. Bisan pa magkuton mo ang mga konsumidor, matukos na lang sila nga magdugang sang bayad sang sa magagad antos sa tinuig nga pulawan mo antes ka makatubig. Ang mga may tubig okay lang, pero ti mamangkot kita kung kamo ining nabutang sini sa posisyon sining mga pumuluyo sa Bacolod nga gabugtaw, pulaw bugtaw para makatubig, maayo man? Kay kung tani, kung maayong serbisyo ni sa Bacolod City Water District, sustenihon ta, arangkahon ta, hindi ta pagpasudlon ang sinuman nga mga pangayaw from water ka man o kung ano ka. Kay maayong serbisyo mo. Pulang tawa lang serbisyo, may arabis nga wala gatubod ang tubig. May arabis nga purtik higkos ang tubig. May arabis nga daw kapi ang tubig. May ara nga wala gid tubig. Okay lang sa inyo? Kung tali ko ginkayo nyo serbisyo, bisan paginmatyan ta, batuan ta kag tabugon ang sino magsulod, pero gaantos kami. Pila katuig na. Bugtaw ka, inugtulog sa tao para lang makatubig. Okay man na sa inyo? No, hindi naman na mayo. Ang ginapaantos nyo, konsumidor. Wala man kakulang sa pagbayad. Ang iban, supisyente sa tubig. Ang iban, wala gid tubig. Mga barangay, Villamonte, kag iban pa, pinsarabla kung anong antos nila sina. Amo nang siling ko, kung maayo lang kung tani ang serbisyo sang basiwa, kita tanan tindog, upod kita sa kausa. Pero partida ho, maupod kayo mo na yung gagantos kay pila katuig na, tiyari nagpasalig sila ho. Nga butangan husto nga serbisyon tubig, hindi magantos sa pumuluyo, 95% sa Bacolod nun, serbisyoan nila, 24 oras sa tubig, kundi daw mas mayo, siling nila, i-privatize, basi magsaka ang balaran. Masugot na lang gani ang tao, bisan magsaka-saka ang balaran, basta hindi siya magantos. Gusto ka magantos ka magkalamatay kay mo sa Pulau Bugtao? Ay, anong plastada ini? Amot silingon niya, may diferensya gid.
Hamak malon kay mo itong asbilyon. Wala ka gin kayo nga tubo. Wala ka man gin patubod ng tubig sa wala tubig. Sus por Diyos, por Santo. Amo ina ko nga ang tao maupod na lang. Bisan magbayad dako-dako gawa, magpatong gawa sa balayran, basta hindi magpulaw bugtaw nga magantos. Tinuig na ni nga antos. Hindi lang ni sinimana. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo Patayon aksyon radyo, salamat isa pa servisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe Wala sang ginagampingan Patayon Aksyon Radio Pagkulong nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagservisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sabisan anong ang kalintangan Responsable na pagbalita Padayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman? Philippine Standard Time, las 6:46 na. O hindi magkalipata, DTX 500, may dito. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay, bukod sa paggamit ng Time, las 6:46. Ariho, daw lain gid buot ni Presidente Rodrigo Duterte kay Vice Presidente Leni Robredo. Kung pamatian naton ang spokesman nga si Harry Roque, silinya baloka, nangakig ang presidente bangod sang tweet bala ni sa mag-utod nga kabataan ni Vice President Leni Robredo si Tricia Cagaika. Ambot silingon, pati kabataan ginamonitor sa Malacanang. Gintagaan gin Malaysia, kay siling kuno sa isa, nyalas 8 na, tulog ka pa? Sabat kuno sa utod, nyati ka sa baduman? Ambot silingon, wala pa na siguro kung si Duterte ya, ang ginapabati-batian. Basi kung guys eskwela yung kabataan, ginapukaw yung utod niya, alas 8 niya, tulog ka pa? Di sabat man to isa niya sa baduman, basi wala klase. Amo na yung ginbasihan, daw hindi amo. Ang buot silingon, pati kabataan sa Vice Presidente, ginamonitor ninyo, daw hindi naman amo. Ang punto ko diri, nangayo na pasensya, si Lorenzana, si Panilo, sala. Ang huding-huding kagutik-kutik sa ila, sala. Nangayo pasensya. Ba, si Duterte, hindi ako magpasensya ba, tiga? Porte, no? Sa muna nga sitwasyon sa pungsod Pilipinas, may gaba-gaba na kita, may COVID-19, may bagyo, may tanan. Amo pa niya nagkakatabo sa atong mga opisyal, wala pag-isa. Kung tani, obra lang, trabaho lang. Ayan mga plastada, ini daw hindi ko kaintindi. Ang malain sini, kay ang ginakontras ng presidente, vice presidente, yung babae pa. Ba do si Trump ba? Si Trump na pirde man to sa Estados Unidos, agad bira ang babae. Tigaling si Duterte, ilain. Pagkatapos 2022, wala na saya, naog na sa poder ya, lain naman ng presidente, tiga pagusto sanos. Pero para sa akong data, tani, isaon tanay ni, o si saon tanay, sino man yang kutsukutsira, kag kutsukutsiro, nagutek sa presidente, nga perting balbal ya, kay Leni Robredo, may problema sa bagyo, kag COVID ya, 20 minutos mo, arangkahon yung arangkahon na, porte ang arangkada ya, tapos, nagpuli man iban nga kabinete, pitik sintas, sala gali. Sala si Panilo. Sala tanan. Pati ang pagsakay sa aeroplano, sus na diskubrihan, wala gali kasakay ang pobre nga vice-presidente. Gulpe, ngayon pasensya. Ano ini nagakatabo, ini nga magabagay, hindi dapat nga padakoon. Kaya kahuluya mo. May mga obligasyon kita nga mo gining awayan nyo ya. Mga tweet-tweet gani. Kaya kadako sa problema sa pungsod Pilipinas, ay, oo. Dapat ululupod ka mo sa pagserbisyo. Mga politika, bayan tanay, dason tuig lang na. Halapos da kanay ka mo. Subong ya isa lang kitanay. Obligasyon ta magbulig. Sa kadako sa problema sa pungsod Pilipinas, may disgustuhanay pa ka mo. Wala gida pasensya, oh? Wala gida pahinunot. Galing kabudlay, no? Amo nang siling balang kabudlay gid.
Isa ini sa pinakabudlay nga mando sa Dios mo. Higugmaa ang imo kaaway. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6:50. Mabalik kami pagkatapos ini. Madamo na sa aton mga kasimanwa ang nautdan sang tiil bangod sa dayo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, 6:55 na.
Ini bilang korupsyon sa nagkalain-lain nga sangasang gobyerno, bisan sa aton mga mamalida, sampawanay, sang proyekto, si Ping Lacson, no? Nagarangkada na. Baw niya kadagko sang pinangbutang nila sila mga proyekto sa tagsa ka mga distrito sa bilog nga pungsod Pilipinas. Baw niya kabudlay kung kwarta, no? Amo na blakon pamatian ko si Presidente Rodrigo Duterte, nagdeklarar siya nga katapusan nga inadlaw kag tinuig sa iya pagpungko presidente, tapnao niya, awayo niya ang korupsyon. Nagtukod siya sang Mega Task Force, remember? Ginbutang ang Department of Justice. Agod yadto lagson ang mga korap nga opisyal. Ginmando iya ini sa Department of Justice. Imbestigaron ang mga korupsyon. Kag naghatag pa niya kung sinong makadakop ka makatudlo sa mga korap kag nagapalapaw nga mga opisyal may padya gikan sa gobyerno. Daw kanami pamatian mo. Kung pamatian mo, ini nga mga tinaga nabatian ko na ni sa nagligad nga nagpungko presidente. Baw sa una si Estrada gid. Walang kapatid, walang kaibigan. Porte ang balbal. So, di ini laban-laban, dugay ko na inilabatian. Kay Presidente Rodrigo Duterte, nabatian ko naman liwat ini. Sang unay nga pagpungko pagka-presidente, remember? Siling niya, hindi ko pagtulirahon na ang korupsyon sa gobyerno. Labi nagid sa mga empleyado sang gobyerno. Nya arangkahon ko. Una, ang Bureau of Customs, Bureau of Internal Revenue. 3 ka mga pulis, general may angot sa drug trade. Among una ko nga imbestigaron. Kadumdum kamus na? 4 na katuig subong nga nagpungko siya bilang presidente, wala miisa ka-high level nga mga executive gikan sa BIR, Bureau of Customs o kon military ang ginimbestigar o kon natagaan sang penalidad. Ang korupsyon nagapadayon. Ang pila ka mga multi-billion sa PhilHealth nga iskandalo, mga 8 bilyones sa Barangay Health Station, DOH, Pastillas Scam, kag iban pagid sa Bureau of Immigration, kag madamo pa. Anong natabo? Ang tanan nga ginatudlo nga may responsibilidad, wala man matagaan penalidad. Ang iban ginkakas sa ila ahensya, ginsaylo sa iban nga ahensya. Pertino, PhilHealth, Ricardo Morales, opisyal sang DOH, kay Duque, porteng arangkada, ginapamungul-bungulan lang sa Malacanang. Daw, amunay kong kaysa kabudlay, daw, hindi ko maintindihan, agad kita pasalig, nga hasta subong. Wala gyapon, arangkahon tayo ni mga opisyal, wala man. Kung gin arangkada, pagkatapos gin kakas sa isa ka ahensya, ay sinaylo sa iban nga ahensya, daw hindi amo. Daw palaban sa palupad. Amo na nga tanan nga nagpulungko na. Ginaaningal ko ang ila sinipalayag, wala gid sang katumanan. Hasta subong, tiyo, lagko nga mga opisyal, perting korupsyon, tiyo, okay lang. Arangkahon na niya, maayo pa man na siya, aklain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 5:59. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita ang dala, it's
sa gihapon. Padayong aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayong aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may gaya inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Radio Philippine Standard Time, las 7:03, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.